Nagapangita kabalas ang bag-o kag komportable nga lugar nga pwede ka gid ka-hangout kaupo ng imo nga mga pamilya kag abyan o kung lugar nga daw feel at home ka lang. Karina sa bahay a pagkainan nga nahamtang sa 2nd Avenue Street, Barangay Hardin sa Banwasang Dumangas. Masobra 3-5 ka minutos nga biyahe halin sa Dumangas Public Market o kun Plaza kung ikaw padulong sa lugar. Nagatanyag sila sa Korean kag Filipino food, kaangay sang samgyup nga tag 249, halo-halo, buko halo-halo, shake na nahimo sa fresh kag natural fruits, may tinuom, binakol kag madamo pagid. Bukas ini sila Lunes tubtub Domingong adlaw, alas 10 ang aga tubtub alas 7 sang gabi. Sa mga kabandera naton, hindi gid magkalipat nga magdala sang face mask kag face shield para protektado. Kag ini ang aton ginlagawan. Ako si kabanderang Stephen Burgos Isuan, nagabandera sa matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.